Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko, Aksyon Radio! sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Sa imo dali igahatag ko ang wala sang limbo nga gugma ko ginasaligan ang imong katapahan. Malipayon nga gabi sa inyo mga kaaksyon, kamusta kamo subong adlaw Domingo. Liwat naman kami maghahalad sang mga mahigugmaon nga mga ambahanon. Ambahanon sa pagigugma, ambahanon nagikan sa amon tagsa ka mga tagipusoon igahalad sa inyo tagsa ka mga panimalay paagi sa harana. Harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Bugal nga ginadulong sa inyo ni Station Manager, Ma'am Nona Di Maala Magbanwa upod sa aton News Director and at the same time Production Chief, Aksyon Rex Cantong. Gani mga ka-aksyon, abrihin na ang inyo tagsa ka mga bintana. Abrihin naman ang inyo tagsa ka mga ganhaan, pasudla kami bangot amo na kamo pagkahalaran. Sining harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Ginauptan kita sang aton harinista subong nga gabi. Ini ang inyo regular host, Aksyon Alvin Graba. Hindi na naton pagpadugayon pa. Harana sa Aksyon Radio Bacolod pagkasiguran ni Alejandro Serbanya sa ambahanon, Oh My Dear Consoling. Oh my dear consoling, pagmata pagbangon, pagmata pagbangon sa katrigigdaan. Yari na ang obig mo, malayo ginalinan. Yakarin at dangon
sa dugan, itanom sa dugan, kag sa kasing-kasing. Sisino nga bertador ang dili maloy, yari ka panawag, soltiro ka panawag, bisan pa o kani ang kabuk nga kahon, at manalinsing, at manalinsing sa dakong kalung. Kinatambiya ko na sa balaya, pamilya Servania, kay Nong Idi Benigar, kay Preboy Makirang, Pre Luis Dorado, kag sa kay Kagawad Bungko, mahilang gabida sa inyo sa katanana. Ang kapanam niyaw, Alejandro Servania. Salamat gid sa imo pareng Alejandro Servania. Ang ambahanon nagikan kay Alejandro Servania ginadulong sa inyo sang D3 Bio, may power combination sa si Morit Jimenez sa ambahanon Gugma. Hello. Gugma, alaot kong gugma, pagkapait, pagkabangis sa palad ko. Wano ang kalipay, ang damgo mo nahonlak na akong gugma. Pailog lang, ayan na paghilak, anto sa lang ang kapait, may atladan kanimo nakulot, kay ting tanan nasayod ang langit. Gugma, pailog ang gugma, malatadang malipay ka akong gugma. Malatadang malipay ka o akong gugma. Thank you. Madami ako dapat masan silay. Pamili Carpio, manang Toto, manang Bunding, kag pamili Samson. Ang nanamyaw, Moret Jimenez. Salamat gid sa imo Inday Morit Jimenez. Ang
Okay, may sabat si pareng Roger Bahon sa ambahanon, Ako Ining Kailo. Ako'y ning kailo nga nanging katulad sa kong isang pispil. Dili makalupag sanglit ang pagpag linatom singkal sang kasakit. Nadagdag sa sanga sa duta mataktak ang kailong pispis kay ang ginbangdanan sinilab sang gugma ang tagipuso. Kung ako magiga nga buot matulog, tuyo ko limoton. Gugmang tinipigan sa sulod sang dughan, halos na pula. Pero awat na lamang kay dili mamati bisa nano nga bulong kundi ikaw lamang ang makagpaumpaw sang kalisod naton. Mang walay patog siling nga labing balitan ining makaluluoy buligit tabangi nga dili malugang sa lawod sang kaga nga imugin patumbayan ining makaluluoy puligit tabangi nga dili malugang. Gugmang walay patog siling nga labing dalitan ining makaluluoy buligit tabangi nga dili malugdan. Mayong kaibigan sa kay Mia Daniel, kay Josely sa Ulan, nabilagad na kay Diding, kakang yabatang amistra, kagiyang auto niya si Bina, ang nagapanamyaw, Ruhilio Bahon sa Bacolod, number 1 estasyon sa Bacolod. Salamat, salamat gid sa imo, pareng Roger Bahon. Ang Laida Trencio
sa ambahanon hain ang utlanan. Ang kinabutan ning kalibutan adunay kasakit o kalipay dunay kapakyasan o kalampusan apan kining tanan pagsuway lamang pagkapait di ay ning kapalaran kanon ay maghilag kining dughan uway kasumbungan sa mga kasakit luhad ay saksi kining tanan hain ang utlanan sa kasakit nga bibati karon nining dughan in taon hunong anak ining ning kinabuhi pagkapait di ay ning kapalaran kanon ay maghilag kining dughan uway kasumbungan sa mga kasakit luhad ay saksi kining tanan ain ang utlanan sa kasakit nga gibati karon kining dughan in taon nunong anak kining unos ning kinabuhi pagkapait ay ning kapalaran kanon ay maghilag kining dughan alay sumumbungan sa mga kasakit luwad ay saksi kining tanan huway kasumbungan sa mga kasakit luhad ay saksi kining tanan natamiyaw ko dira sa balayang esposo Junior Isyo, my good neighbor Alan Kibrar, Mike Alvarado sang Barangay Robles, La Casillana, upod sang iya mga pamilya, John Canag, Sinday Kuni, Toto Oresti, John Magbanwa, kag si Ibo ni Magbanwa, Bubong, kag si Rama, kag mga Espanyola dira sa Barangay Robles, La Casillana, Tatay Inday, Telot, si Adoriden, Dandet, kag ang iya mga kabataan, si Lueng, kag si Nanay, Lokreng, madamo man daw salamat, balaan ko ka pamatigi ka mo, ang tanan-tanan nga pamilya, Trencio, Amar, Taiko, Ismilia,
family, ginatamya ko kamo tanan, hindi ko kamo maurot sambet kay madamo kami, madamo salamat ang tanan nga mga senior citizen sa barangay Panogoy, natamya ko kamo tanan, madamo ka salamat ang nagapanamyaw kag ang nagapalangga upod sa ranas ng aksyon Laida Trencio, madamo salamat kag mayong gabi. Okay, salamat gid sa imo, Laida Trencio. Gaspi Pineda. Maayong gabi kay Sir Alex Montesa. Subong man Donna Jean Gino. Maayong gabi, and of course kay Ana Sinuro on monitor. Subong gabi. Hambal ni Hil Javier. Maayong gabi, Action Alvin. I am listening from Perth, Indonesia. Salamat, Hil Javier. Okay, ang iban karon naman bangod ready na. Jory Dohilag sa ambahanon malinong ining kagab-ihon. Malinong ining kagabihon, katugnaw sang tunog batyagon, apan initanan ako ng tusod para lamhan sa imong at katahon ay dughan ko nga ginauhan. Ikaw indayang makapaumpay, palihog inday, ikaw magbugtaw, agud bulngon ang akon nga kahidlaw. Paagi sini ambahanon, ikaw inday ako nga pukawon, magbugtaw ka na kag magbangon. Agud kami di mo nga gawa. Okay, salamat gisay mo parang Jory Dohilag, hambal ni Virgie Olpinda. Ari na naman kami kapamati sa imo programa Harana sa Action Radio. Patamyaw lang kay Telma Higuico, Lydia Bibing kag Jennifer Hormigos ang Barangay Estefania Gayosa. Salamat Guild. And hambal naman ni Meljo Toledo Cruz. Hi, good eve, Action Alvin. Shout out lang kuda kay Mama Caridad Toledo. Kay Tiay Rosita Villaruel. Excited kami pirmi sa Harana. Labi na gay ko makakanta si mama ko. Ayos, salamat. Salamat, gid. Oh, madamo pa sa magahalad sang ila mahigugmaon nga mga ambahanon. Standby ka mo, ha? Action Radio, Philippine Standard Time, alas 7:34. This
nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang hinadampingan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay sagsag ang mga kahintangan responsable ang pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
banwa mapugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatiyan namon. Sa ikaduhang hugnat sang inyo programa, aton programa. Still nagapamati ka mo, harana sa DYEZ Action Radio, Bacolod. This time, aton pamatian, Inday Karing Toledo sa Ambahanon, isang punong kahoy. Tumabok sa suba nga walay baruto, nagalumos-lumos ang pobleng kailo. Anhon ko pagtabang pagbulig sa imo, kay mahuya ako sa nobya mong bago. Ang nobya mong bago, daan ko na sayran. Hindi man kay layo, taga diri man lang. Hindi ko isugid ang iyang ngalan, kay mahuya ako sa tao nga iba. Dito sa tong kahoy, puno sang pagita. Dito ka tumubo sa akon lagwerta. Akon bisitahan basi kun may bunga, solo makapupo. Kita lang aduhan. Dito sa tong kahoy, puno sang pagita. Dito ka tumubo sa akon lagwerta. Akon bisitahan basi kun may bunga, solo makapupo. Kita lang aduhan. Diragali sa Malabon, Metro Manila, ginatamyaw ko si Carmela Toledo kag si Jojo Cross. Kag sa Kisula, ginatamyaw ko si Ami Guanzon, si Delia, si Rebecca Gaetano, kag si Pili, si Tiang, si Tiong, si Nita, kag Joe Abanid, ang nagatamyaw si Karing Toledo. Salamat gid sa imo, Inday Karing Toledo, hambal ni Grace Foss. Happy 6th birthday sa amon apo nga si Ray Ezekiel de la Luna Budots sa Granada. Best wishes. Salamat gid Grace Foss, hambal man ni Remar Hecano Hilazgo. Good evening, Action Alvin. Monitor kami diri sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castillana. Request ko dayon, kahoy nga lawaan. Good evening kay Baby Beligorio Gregorio Yulo. Pamati gid sa subong sa harana. Tamyaw yaman si Tatay Dolfo, Nanay Jutay, kay Hiple dira sa poblasyon Don Salvador Benedicto. And of course, good evening kay Sir Bill Clinton. Lihog lang tamyaw sa akon Iloy Kagamay, nining kag Wilson Pasco sa Barangay Lopez Silay, Tita Hasmin Dadonya, Hasmin Galagati kag Don Lado Galagati, o Tita Upe kag maayo nga pagharana sa aksyon. Salamat gid. This time ato naman pamatian ang bahanon nagikan kay George Misaira, ikaw Inday. Siyang una pa lang naton nga pakita ay nya nalopsyon
Humuyong ko ang gasam pagkanay kag nagtipon ang pag-ibumang dalisay halos ko'y bilang ang mga tinion nga nagsagap kang matahong kang higayon ani pagkut na siyang makagagaho nya ikaw lang kagakulang tugtog siya kamatayo ikaw inday ang nagbanhaw sa paglaom agung nga makakapago pangutay mo na numbalik ang kasadyan labi na kung magkaibig kitang duha kinapangako ko sa kaugalingon tugtubuhi ikaw inday ang akon higugmaon ikaw inday ang napanhaw sa paglaom akon nga makakapago bangutay mo na numbalik ang kasadyan lapid akong magkaiping kitang duha kinapangako ko sa kaugalingon tugtubuhi ikaw inday ang akon higugmaon ikaw inday ang akon higugmaon kinatamyaw ko kalida sa unahong kanay taga Masbati siPer kag si Agnes kag subo man si Emil si Gumpan kag dra sa barangay Danggo mga hagorin pamilya si Joy kag si Ilan kag subo man si Chakalay mayong gabi sinyo tanan. Salamat kasi mo George Miss Syra. Good evening, aksyon na Alvin gapamati na kami diri grupo ni Dali Magbanwa, Marlene Magbanwa, Merly Kagkano Monteliano, subong man Ed Solano, Armin David, Emil Sigumpan, panamyaw nagikan kay Tony Aguilar. Okay, thank you. Gikan naman kay 5575. Good evening, aksyon na Alvin. Tamyaw lang Marlinda Hukalinas, Nanay si Dali Magbanwa, Mr. and Mrs. Carding, and Gina Magbanwa, Kano and Merly Monteliano, Primo Eric and Prima Nona Magbanwa, kag kay Remy Berina from Marilyn Berina Magbanwa. Request ko, kahoy ngalawaan. God bless. Okay, salamat gid. 5575 this time. Ato na pamatian. Ruth Gamala sa ambahanon nahanaw ang kalipay. Nahanaw ang kalipay ug mga paglaom
dam ko. Wag ka magpakita. Anong gusto mo? Paglaong ko. Kapinangga bahirin mga luha. Balikdan na intawon. Ibayan na ayaw pag-isa likway. Pagbating lonsay. Kunin mong talikdan. Akong ikang matay. Haling kapinangga bahir mga luha. Balikdan na intawon. Ibayan na ayaw pag-isa likway. Pagbating lonsay. Kunin mong talikdan. Ako ang Maayong gabi sa tanan, labinagit sa kayo dahil Gigi Gamala nga naga-monitor dito sa Hong Kong. Subong man siya mangod, Jiros kag Dudi Katalan sa ila tatlo kadalaga kay Janine kag Iza. Happy birthday gali sa apo ko, B-Boy Villena. And may you have more birthdays to come kag sa Iloy, Hinablus ko man, Jolie Bangwanga Villena Bing, I love you. Kay nang Ilsa Bangwanga, kay Parinipi kag Mari Brenda Lumawag, Paribin kag Mari Milbayang, subong man kay Pari Moises Willie. Saliwat, maayong gabi sa inyo tanan. Salamat gid. Salamat gid sa imo Inday Ruth Gamala. Uy, maayong gabi lang kay Panoy Ravena and happy birthday kay Renel Katagi. Subong man kay Limuel Lumangyaw sang Zone 2 Handumanan. Good evening. From 9204, good evening Action Alvin, tamyaw ko lang Family Flores, by sa family. Sa akong mga kaupod senior citizen, may gabistanan, palihog lang patukar turagsoy, gahulat kami diri ni Melia, kay masubuan ko no siya. Ayos, salamat Gina Flores, ang kanlaon 3. Subong man, from 2801, please greet Joel Akamatsu, Emeline, Jonalyn, and Jonathan listening from Saitama, Japan. Salamat gid sa imo, Sir Ray Oplas 2801, and of course 4407. Tamyaw ko lang sa akong amiga Frida Abad sa Barangay 39. Nagkapanamyaw Sonia Baira. Ariho, pamatian ta. Noel de la Peña sa Ambahanon, Gugmang Tampad.
tubong sang isitan nga wala sing pagkalayo kung ang pagbatik labing matipigon gugma madamo sang alakyan mayarang nga masiu mayarang maawan hindi na mapatol kung ano ang kapalaran Diyos lang ang makatulong sang mapatulungan gugma nga labing masaligan ito man ang pagidait sa mga katawhan dalisang kasanat ang yara sa kadudulman paagi sa gahumon nga labing huwara gugma madamo sang alakyan mayarang nga masiu mayarang nga maawan hindi na kung mapatol kung ano ang kapalaran Diyos lang ang makatulong sang mapadulungan gugma nga labing masaligan ito man ang pagidait sa mga katawhan dalisang kasanat ang yara sa kadudulman paagi sa gahumon nga labing huwaran ginatamya ko lang sa dun sa Pador Pangaliskes sa kay kay Dudoy, kay Dudo, kay Dumi, kay Tilo, kay kay sa kay Bibeng, kay Nestor, sa tanan-tanan na siya, sa Lunisan, may gabi lang da sa tanan, sa kay Koy, kay Madam Murdin, kay Gamay Castro, kay Jimmy Castro. Kaglabi na sa tanan may gabi. Da kay kay Toto Willie, galida, kay Inday Antoinette may gabi. Okay, salamat Gizemo, paring Noel de la Peña. Good evening lang sa Serad kag family Cañete. Gikan kay Gary Cañete Serad. Hambal man ni Genus Anacleto. Good evening Action Alvin, panamyaw ng Kyo Anacleto family sa Barangay Alianza, Bago City, especially sa ila ni Papa, Kagawan Cyril Anacleto
kag Lola Imelda Nacleto. Pirmigid ka monitor. Salamat gid. Good evening, agikani kay Venus Acleto. Good evening, Action Alvin. Always kami kapamati diri sa tamyaw ko lang Papa Rene kag Mama Nining Ortiz nagahulat sang Lorena nga paborito nila nga kanta. Okay, salamat NN Park Jeanine. Subong man maing gabi man kay Kagawad Cyril Anacleto, Imelda Anacleto family naga-monitor subong salyan sa Baguio City. Salamat gid. This time ato naman pamatian Rosita Villaruel sa ambahanon ang balud. Ang balot sa kapalaran hadla lang sa atong luhan matmo nila nga dili mapapas ang saada sa atong gugma isan pa kon ang kangiti habulan sa atong rangi dan agilang sa pahiyo mo ang gugma ko maoy kahayag mo pagkabulahan sa atong gugma iba't kalagi ang luma dili ta kawangon dili ta pakyason tumanong kang tanan panumpata bisan pa kon ang kamit ni mohabulang sa atong langit dan agilang sa payo mo ang kada maoy kahayag ko pagkabulahan sa atong gugma iba't halagi ang uma dili ta kawangon dili ta pakyason tumanong kang tanan dira sa may purok sagrado natamyaw ko lang si Marie Rurma, si Divina, si Nining Pukol, kag ang ako mga apo, si BM, si Bating, si Chan Chan, kag si Pit, kag ang ako anak ka si Tata. Sa purok pa unodos, may gabi lang sila ni Bibing, Nining, Riupras. Kag salamat kid kay Virgil Olpinda sang imo pag suporta sa amon harana sa Action Radio. Ning gabi Rosita Villar ang panamyaw. Salamat gid sa imo. Inday Rosita Villaruel. Good evening kag happy birthday kay Marlene Ferrer. Damo ko no bisita hambal ni paring Nonoy Manggubat. Gapamati kami subong gainom ko no sila sumsuman litson baboy. Kag sinugbang isda. Happy birthday again, Marlene Ferrer, and Arsing and Nora and Coco, Mildred Edsel Lagoy, Annalyn, opod si Nunoy Manggubat. Salamat gid
And of course, from 1967, good evening. Pag-greet naman, Renato and Maria Neta Valencia. Joel Oñate, Bulog, Burog, Pahe, Peryong, Lantok, and Feli Pahe. Of course, kay Burondoy Coronel, tamyaw lang ang nagkapanamyaw, taga Purok Parauno and Paraiso sa Barangay Talok, Bago City. Oy, salamat ha, Inday Rufel. Ga-monitor gid siya subong nga gabi. And of course, good evening lang, Sir Teddy Tokieri Sr. Gapamati gid siya subong sa Bago. Tamyaw niya lang, Danilo Lirzan. Sang Talok, Bago City, subong man kay Zanaida Suspin, request tuburan. Salamat gid. Ayos maing gabi man kay Tatay Adolf San La Carlota. Hambal ni Hill Javier. Madamo pa sa maghahalad sang ila mahigugmaon nga mga ambahanon. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:07. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulungon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Nahugnat sa inyo programa, aton programa. Still nagapamati kamuharana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. This time, aton pamatian Linda Parcon sa ambahanon. Ang kahapunta nagligad na. Kahapunta nagligad na, tumagkatamis nga andurabon. Pirmi nakabalik sa sining panumpuman, sang akong pag-isahanon di ka malimtan. Sa pagtulog ko, dinadamgo ka. Bangod, ikaw lang ang ginahigugma. Sing walay kabangdanan, imo ako ginbayaan. Masakit nga patyagon sang akong dugan. Apang anhon ko kay wala ka na, sang iban nga buto na angkon ka. Handomon ko na lang ang katamis ang tanan, kay ang ato nagligad ng kahapon lamang. Pananglit magbalik ka sa akon,
tanan nga oras hanggang magpatun bisan ano pa man ang imo nga kahapon palangka ikaw gid lamang ang sagihapon. Dila sa balay ngayong gabi nanda kay parepido sa iya birthday. Kag ina, ikaw tsintaya. Kag tanan-tanan da nga ano sa baday. Ngayong gabi da sa inyo. Kag sa kay Bulok, kag kay Mirna, kay Manong Rode, dira sa Kalong-Kalong. Mayong gabi lang. Salamat kay mo Inday Linda Parcon. Ay, may gabi gali no kay Miss Hena no. Kay Miss Hena, good evening. Gapamati gid siya subong sa Banwa sang Ilog. And subong man mayong gabi malipayong pagpamati kay Tatay Galo Tuding, kay paring Dading kag kay Luz Villarma sang Kalubang. Jimwell Dondoyano, Rowena Tongkwa Dondoyano, sang Barangay Consuelo, sa Banwa, sang Ilog, on monitor sila sa buong gabi. And of course, namyaw ko da kay Bundoy Villarma, sa mga anak ko, Laika, Irene, Kimberly, and RJ. Panamyaw si Nora Villarma, sang Punta Silay, Banwa, sang Ilog. Ginatamyaw ko man, Sunny Reyes, Norving Villarma, Dese Polvos, LC Villarma, kag subong man Pablito. Ang ugangan ko gali si Vinyo ag si Telma Villarma. Request ko, besame mucho. Good evening man. Dara kay Pilar Family, isa Pilar Compound, Barangay La Granja, gikan kay Ana Sinohoro. O sige, ato naman pamatian, may sabat si magandang gabi po, bayan. Paring Winnie Pautan. Bangun ako, mayara, nga
Dira sa balay may gabi sa kay Glorias, kag sa kay Inday Dilin, kag subong man sa kay Jackie, kay Sweden, kag subong man sa ila ni Mama, dahil sa barangay Kaduaan, kag si ila ni Lando Trinidad, kay Noel Pidanya, kag subong man sa pamilya Ricaport na sa Paho, kag dira man sa kay Mayong, may gabi sa inyo tanan. Sa kay Nunoy Lusing, magandang gabi po. Bayan. Banwa. Hindi kimadakpan. Ay, may gabi kay Sir Sandy Maravilla, no? Sir Sandy Maravilla sang Western Visayas Driving Institute Corporation dara sa siyudad sa Kabangkalan on monitor subong nga gabi. Okay. And areho, tindog ta, kag mamati kita sa ambahanon gikan kay Emma Cabalida Lantawa Pinangga. Lantawa Pinangga bitoon wa katom hatagan takagpasali. Sa oras na tanan gusto ko ang kalipay. Kung magdoon ang imo nga paghigugma, ikaw lang o ikaw wala ka sa iban. Mahal ka sa akon, kung ako mahal ka, hindi mo akong pagapanggaon. Maghambal ka sa akon, hindi ikaw magdoha-doha. Kung magdoon ang imo nga paghigugma, ikaw lang o ikaw wala ka sa iban. Mahal ka sa akon. Minatagya ko dira sa Yunor kag ni Juan. Na si Dab na sa nung si Titeng, si Taknoy kag si Bambe. Ang ato ba? Ito na ato ba? Katunggo ako na ko. Ima Cabalida. Sige, Inday Emma Cabalida. Oy, may gabi lang gali kay Dory, kay Joey, kay Joy, kag kay Lota. O, ginatamyaw ka mo ni Inday Emma Cabalida. Ayos, salamat, Gid. Ayos. Sige. Uy, may gabi lang kay Tatay Rudy Palma. Request siya, kahoy, ngalawaan. Good evening, Sir Rods Palma, on monitor subong nga gabi. Pero arihok, pakantahon tanay, si Inday Rodelpa Acosta sa ambahanon, malakat ka na gali. Malakat ka na galing
kansyon. Wala kagit magdipara, pero anhon tugit. Kung nagdisgusto ka, nalili ka magkaon. Ngayong gabi sa akong mga pakaisahan dira sa Sitio Duran, ginatamyaw ko ang akon umagad si Karen Sildris, kag ang akon bata dito sa Manila, Roger Sildris, kag ang tanan ko nga mga pakaisahan dira sa Duran, mga pamilya, Absalon, kag Magbanwa. Salamat, gid. Sa imo, Inday Adelpa Acosta. May sabat si pareng Lusing Piscadero sa Ambahanon, Pasaylua. Pasayo ako ngayon, nasayo ako. Tungod sa gumakukanimo, kano'y inagyonitan ako. Kay mahal kuman ikaw, nalumsan idughan ko sa kamugoy. Ayaw hintaon ako pagpaatusa, kahit tingaling pa alaot ako. Tungod lang kanino, why sala itaw na ko. Langit ray nasayo, launin ang mata. Ikaw ay kimahal, why sala itaon ako. Langit ray nasayo, launin ang mata. Ikaw ray mahal. Ay inatamya ko lang sa barangay Abonan si Margarita Brinques, kag si Kagawad Rene Brinques, kag si Ma'am Alma, tanan mga Brinques family, mayong gabi, kag dira gali sa katabla baybay, sa kay Pare Tony Bernal, Mari Flor, kag sa bumpas kay Pare Eliseo Olivas, sa Sita Tunangan, kay Pare Pedring Burgos, sa barangay Uno, mayong gabi sa inyo tanan na nagapamati karon nga gabi. Okay, salamat gid sa imo, pareng Lusing Piscadero. Ayos. Salamat gid. Maayong gabi lang gali, no? Kag happy listening kay Arnel Dorias. Good evening. Subong man sa iya sining anak nga si Alden. Panamayaw si Nora Villarma. Sabat ni Marebiol Piscadero sa Ambahanon nga bala.
abala nga imo ginbayan nga abala kag nanugid ang kabangdanan Pinpilin mo na walang singkado Inughan mo nga nagwangoy na nga abala na imo ginbayan nga abala kag nanugid ang kabangdanan daw malumos sa lakas ng kasakit kay ginpilasan mo ang dughan ko ginahibyan ko ang imo pagtalikod kay ang akong dughan nalatong sang kalisod Kaninunoy nagasalig ako gihapon Naman balik ka sa luyon ako Ginahibyan ko ang imo pagtalikod kay ang akong dughan nalatong sang kalisod Kaninunoy nagasalig ako gihapon Naman balik ka sa luyon ako Naman balik ka sa luyon ako Dragalisa ko may buhay kay Gasmin Galagate, Parilado Galagate, kay Erin Arabis, may gabi, kay Nang Maria Pigusi, may gabi sa Buwanan, sa kay Madam Rita Brinkis, kagawa din ni Brinkis may gabi. Kay sa tanan-tanan, gali nga nagbulog, nagdulong sa katapusan ng palawayan sa nga akon amay, sa Miyerkules, madamo, gid nga salamat sa inyo, tanan-tanan. Salamat kay sa imong Maribiol Piscadero. Ang inyong mga request, damo na request diri sa Deep Fallen Leave, no? Deep Fallen Leave. Yos, mayari pa kitiri ang Besame Mucho. Mayara pa Chacha. Ayos. Ang iban, karon naman, Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:37. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalag na
Say nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampiligan. Aksyon sa katapusan ng ahugnat sang inyo programa. Aton programa still nagapamati kamuharana sa DYEZ Action Radio Bacolod. May request si Sir Rods Palma, wala nga lang kay puro ko na ni puro na ni mga instrumental, no? Pero sigurado ko Sir Rods imo giniya kag paborito gini ni Sir Rudy Palma. Deep Fallen Leaf Arena.
Okay, salamat kayo doon dalhin si paring Winnie. Kag sa rhythm si paring Lusing. Ariho, pwede love story, request lang. Ara dayo na, love story kaya ni. Wow, proklamor ko ni. Salamat kinsa mo. Parang Winnie, pautaw no na lead while si parang Lusing sa rhythm. Abi nyo, tapos na? May request sinong Vinyo Villarma. Simple lang man request niya. Kaya nyo ni, Bésame mucho.
May kabilang kay Ma'am Rona Regina Trova. Good evening, monitor lang kami diri sa Banwasang Valladolid. Request ko, kahoy ngalawaan. Ayos ato. Sige. Uy, may request si Punong Barangay Marlo Rastica 27009 sa Banwasang Ilog. Faithful Love. Faithful love, pre. Sige. Dali lang. Lusing. Lusing faithful love.
sining paagi, mag-aamat-amat na kami kahit way naging kami sa tiyempo. Sa pangalan ni Station Manager Mang Nona Di Maala Magbanwa, upod sa ato News Director, and at the same time, Production Chief, Action Rex Cantong. Madamo ang salamat sa amon pinalangga ng mga haranista. Maramo nga salamat sa inyo, amon pinalangga ng mga tagpalamati. Ini ang inyong aksyon, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bakalan. Aksyon Radio!